Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Negros Occidental napaidalom sa 8 kadlaw nga blue alert status. Comelec Bacolod magapatigayon sa satellite voters registration. Sa balita nasyonal, independent autopsy nagapakita nga may foul play sa kamatayon sa inatudlo middleman sa pagpatay kay Percy Mabasa. Executive order nga nagatugot sa voluntaryo nga pagsuksok sa face mask ginpagwa na sang Malacañang. Sa balita international, 151 patay sa Halloween stampede sa Seoul, South Korea. Sa balita sa sports, Iyala nakasulod na sa semifinals sa W80 Poiters France. Balita entertainment, pambato sa nga pungsod nga si Roberta Tamundong ginapoint bilang 5th placer sa Miss Grand International. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan na managkalain-laan niya ginahimo sa Tigkalalag. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Oktubre 31, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. Kag-Action Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Bagyo Paeng ang nagahulag na karon padulong naminhan na nakatundan na pagwa sa Philippine Area of Responsibility. Las 4 sang kagahon ang sentro sang Bagyo Paeng ang nakitaan sa 320 kilometros nakatunda naminhan sang Iba, Zambales. May dala ini nga kabasugon sang hangin nga nagalambot sa 85 kilometros por ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga 105 kilometros por ora. Nagapabilin sa gyapon ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa mga lugar sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Nueva Vizcaya, kag western portion sang Cagayan, western portion sang Isabela, northwestern portion sang Quirino, northern, western kag southern portion sang Nueva Ecija, Pampanga, Bataan, Tarlac, Zambales, kag western portion sang Bulacan. Ang Bagyo Paeng ang magadalasang kasarangan tubto mabasko nga pagdapya sang balod sa baybayon demandiri sa Visayas. Ini ang natalana magagwa sa Philippine Area of Responsibility karon sa hapon o kun karon sa gabi. Samtang ang Tropical Depression nga Queenie ang nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning na mga ka-aksyon and welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning liwat Aksyon Doors. Yes, kag good morning man sa imo Action Boy kag sa mga ka-aksyon ta. Kag sa aton nga mga drivers dira, maayong aga sa inyo, mga market vendors naton, good morning gid, no? So October 31 subong iban ka sa kuan na blaga celebrar bla sang Halloween bla. Yes, kapati ka na sang Halloween? Wala. Ako wala man. Oo. Kaya daw kakuha niya, no? So, wala ko nag-celebrate. Kaya daw hindi amuya, no? Selebrasyon, no? Correct. Daw gina-celebrate mo bla ang, ano man, ang evil, ano man? Daw gina-amo mo, daw gina-celebrate. Dili sa aton, wala man na galing gin-adapt ng bala sa aton. Yung butang nang sunod-sunuran bla. Tanawa tong natabo sa South Korea bla, actually, no? nagano gina sa una, daw dra gina nagumpisa sa mga call centers, bala Action Boy, na company. Kaya diba, may mga US base, nga mga US based nga mga ano wala pa niya ang mga hindi namin ko bala dribla sa Philippines mambalahaw nauso man siya sa mga call center kay ang ila nga mga company bala US based do part guro sa ila bala nga do ka para may event man sila para sa may event sila Halloween yung mga costume kita mo wala ka nakita sa Facebook mga call center ga costume sila samtang on call, ga-receive calls, bala naka-costume sila yung... Tapos mga costume daw ko, devilish lang ang mga costume, no? Gani, muna hindi ko na yan daw, ay nang basihan. Nawana ka daw ka natabo to South Korea, kasubo to yan, no? Gani. Sige lang, diri lang kita yan sa Tigkalalag, kay niya. Diri tayo sa Suman, kay Valenciano. Ay, gaan mo kumas ka Valenciana, ha?
Wala. Sige, sige, sige. Di ka Abi ko makuha. balik siya, abi ko suman ang wala ka. Magano lang ako maghimo lang. Hindi lang ako mag-suman kay do kadamo naguro basta may makataman sa ako. Mano lang ako mango sticky rice. Ano na sa? Mango sticky. Wala ka para kaon? Mango sticky Sticky rice. rice. So paho, butang mo sa pilit? Hindi mo man siya pag-iimpon. Do bali ano mo lang siya, do side dish mo lang siya para may iban lang nga sabor. Kanamit, Sige, makaluto sige. ko gaantay ka. Painantay kaya bisan di ko na painantay. Si tita mo dyan ba si tagaan niya kagaan mo ko ha? Sang ano? Kung ano yata Ay, gano'n. hindi niya hatag yung baligya niya. Sige Di ba ah. siya may ginahatag yung baligya. Sige ah. O standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:14. Sa detalye na sang mga balita lokal, 8 kaadlaw nga napaidalom ang Negros Occidental sa Blue Alert status, may kangtanan sa pag-obserbar sang All Saints Day kag All Souls Day. Sa memorandum nga gin-issue ni Governor Bong Lacson, iyagin pahayag nga linibo ka matao ang ginaantisipar nga magapauli sa ilang mga lugar sa Negros Occidental para magduaw sa ilang minatay sa mga sementeryo. Ginmando ni Lacson sa tanan nga Local Disaster Risk Reduction Management Councils ang pagpabakod sa road safety measures kag deployment sa mga responders sa mga lugar nga masami ginadugukan sa mga tao sa Fiesta Minatay. Sa idalom sang Blue Alert status, dapat nga naka-standby ang mga operation centers kag manginhanda sa pagresponder sa anuman nga insidente. Nag-umpisa ang Blue Alert status sa Oktubre 26 kag magalawig tubtob sa Nobyembre 2 tuig 2022. Wala sang na-record nga casualty ang syudad sang Bacolod kasunod sang paglaslas ni Bagyo Paeng sa report sang City Disaster Risk Reduction Management Office o kon CDRRMO. Wala sang casualty sa mapektado nga barangay kaangay sang barangay 1, 2, 14, 16, 31, 36, barangay Banago, Pahanukoy, Punta Taytay, Singkang Airport, Sumag, Takuling kag Tangob. Dugang pa 15 ka mga evacuation centers ang ginbuksan bilang temporaryo nga istaran sang 2026 ka mag rescue nga mga individual. 774 naman ka pamilya o kon family food packs ang napanagtag sang Department of Social Services and Development. Sa ibang baraton nga balita lokal, plano sang Comelec Bacolod nga magpatigayon sang satellite voter registration sa kada Sabadong adlaw. Una na ginanunsyo sa Comelec Central Office nga magabalik ang pagparehistro sa Disyembre 9 tubtob Enero 31 tuig 2023. Sunod kay Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Canya, nalakip sa registration ang mga SK voters nga nagaedad 15 anyos tubtob 17 anyos. Prioridad sa Comelec Bacolod ang madalagko kag malayo nga barangay sa pagpatigayon sa satellite registration, kaangay sang barangay Handumanan, barangay Kabug kag iban pa. Sa pinakauli nga record sa Comelec, may 330,621 ang registered voters sa Bacolod kag 100,697 diri ang mga SK voters. Siguro ang mga Saturdays naton i-prioritize na lang gid siguro ang mga dalagko kaglayo nga barangay. Like biyang Handuman, ang Kabog. So instead nga sa office, siguro ang Saturdays namon igwa namon sa opisina. Ang kabayan sa pahayag ni Comelec Officer Attorney Katrina Trinio Canya. Magapabilin nga pareho sa sininga tuig ang annual budget sang syudad sa Bacolod para sa tuig 2023. Ginpahayag ni Councilor Tari Saison, committee chairs chairman sa Committee on Finance sa Bacolod, ang budget ang magapabilin sa 3.250 bilyones pesos. Suno kay Saison, wala sang pagbago sa budget sang syudad, bawod nagnubo ang internal revenue allotment o kon IRA share sang syudad bangod sa pandemya. Suno pa kay Saison, apisar nga nagnubo ang IRA share apang ginamentinal sa gihapon sang alkalde ang annual budget sa syudad. Sa piyak nga bakin, malipay naman naging anunsyo ni Saison nga fully paid na ang loan nga gingamit sa pagpatukod sa new government center. Ang atong budget for next year is the same as budget sang last man nga tuig, no, sang previous nga administrasyon. So pareho lang, no, 3.2 billion, 3.250 million, 3 billion 250 million, no. Pero ini siya pareho lang ni siya nagnubo ang aton IRA share, no, ang aton NTA nga tawag.
Ang kabahin sa pagpahayag ni Councilor Thady Saison. Ginpahayag naman ni Councilor Vladimir Gonzales nga magasapol sila ni Mayor Albi Benitez agud talakayon ang action plan nga paghimuon agud mapadasig ang pagpatukod sa mga puluyan para sa mga informal settlers diri sa syudad. Suno kay Gonzales, naga-double time na siya sa paghikutar sa sining programa kag sa bulan sang Nobyembre natalana na nga magapirmahanay sang Memorandum of Agreement ang syudad upod man sa Department of Department of Human Settlements and Urban Development kag pag-ibig. Suno pa kay Gonzales, 10,000 ka mataw na target nga una makakuha sang proyekto sa pagbabalay nga ginatanyag sa syudad. Mangin prioridad sini ang mga bakulod noon nga nagatiner sa ginakabig danger zone sa tion sa mga kalamidad. Naibaluan, nagalambot sa tubtob masobra 50,000 ang mga informal settlers diri sa syudad sang Bacolod. We had an emergency meeting with Mayor Albino because interrelated ni ang mga concerns naton while gasigi bu ang ulan kag baha. The local government sako sa pag asikaso sa mga relocation area, and some incidents in some barangay may mga naapektuhan nga mga balay kag mga nawasaag partially kag totally damaged. Ang kabahin sa pahayag ni Councilor Vladimir Gonzales. Ginpanugyan ni Governor Bong Lacson ang pagpasangkad sa mga kooperatiba sa Negros Occidental agud hindi ang mahatagan sang quality financial kag kinahanglanon nga serbisyo labi na nga nagapaninguha karon ang probinsya nga makabangon sa epekto sa pandemya. Ini ang mensahe sang gobernador sa ika-42 nga Provincial Cooperative Day sa siyudad sang San Carlos, Negros Occidental, nagligad ni Oktubre 29. Suno kay Lacson, madugay na ginakilala ang importansya sang kooperatiba bilang catalyst sa social change. Dugang pa ni Lacson ang cooperativism ang gin-introduce sa Pilipinas isa gatos katuig na nakaligad antes ma-institutionalize bilang instrumento sang equity, social justice ug economic development sa idalom sang konstitusyon. Sa mensahe naman ni Undersecretary Joseph Encabo, ang chairman sang Cooperative Development Authority o CDA, iya ginpahanumdum sa mga partisipante ang matudtuod meaning kaga spirit sa nga organisasyon nga unity kag operasyon nga amo ang yabi sa kadalagaan sang cooperative movement. Kapin 400 ka miyembro sang 76 ka kooperatiba sa Negros Occidental ang nagtambong sa amo kahiwatan sa syudad sang San Carlos. Gindeklaro sang Sangguniang Panlunsod sa siyudad sang Bacolod ang una nga Sabado sa kada bulan sang Disyembre bilang Christmas Festival of Lights. Inipagi naman sa amendatory ordinance nga ginduso ni Councilor Jason Villarosa, Chair sang Committee on Tourism. Ang pag-amendar sa Section 5 sa City Ordinance Number 868 ang ginaprubahan sang Konseho sa first, second, third kag final reading. Nagpabutyag naman si Councilor M. Ang mangin co-proponent sini kasunod nga siyang una nga nag-author sang sining ordinansa kag ini ang ginbato naman ni Villarosa. Ang ining ordinansa ang base sa tuigan nga aktibidad sang STI West Negros University sa di nagaparada ang ilang mga estudyante, faculty members kag staff bit-bit ang nagkalain-lain nga lighted Christmas lanterns. Una na ang ipag ni Villarosa nga sa maabot nga Disyembre 2022 may 7 nga magapasakop sa parada sang float sa sininga kahiwatan, 2 ang gikan sa public schools, 2 sa private schools kag 3 ka stakeholders. May 4 ka mga gindesignar sa nga local government units sang syudad sa Bacolod nga pwede mabaligyan sang kandila kag bulak sa sining nga piyesta minatay. Ini amo ang Burgos Public Cemetery nga may 150 ka mga manugbaligya kag Burgos Public Market nga may 20 ka mga manugbaligya. Sa Plaza Publica naman ginapadugutan ang pagbaligya sa Dalan San Juan kag Gonzaga kag ginalauman nga may kung ginapaabot nga may 120 ka mga manugbaligya. Sa Libertad Public Market naman may 60 ka mga manugbaligya sa Dalan Hernaez kag Mabini. Sa kabilugan, 300 ka mga flowers kag candle vendors ang ginapaabot nga magabaligya sa mag-indesignar nga lugar. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:22. Independent autopsy nagapakita nga may foul play sa kamatayon sa natudlo middleman sa pagpatay kay Percy Lapid. Samtang executive order nga nagatugot sa voluntaryo nga pagsuksok sang face mask indoors kag outdoors ginpagwa na sang Malacañang. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nauya ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas ay kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Okay. Good morning dira kay Ryan Dioso Patpat. Kag kay Hinida Ordonez, good morning man. Ana Sinoro, good morning. Rochelle Evangelista, kag kay Teresa Linahakayaw. Ay mare, morning. Ay sa Sabado nagli kami ni Marclit Anay. Ang balon nyo da sa pista, ha? Mamista kami pero madala balon. Ay, marang mayo. Amo na yan para hindi Para hindi magutman. para hindi magproblema ang pamistahan mo. Yes. Gato sa mga lingkod da sa inyo magpista. Ni basi kun lang ala. Ni hindi mabalon kami yan. Sa balon. Hindi ka da Hindi pagid siya. Hindi pagid siya. May balon ka mo May yan. balon kami yan, no? ETG Hilarso. Ma'am Vanessa Mayo, morning man. Oo. Kisses ka no. Ang besos, amo na kisses. Ano? Ang besos. Besos man? Di amo na yang ako no, besos. Di beso-beso, blan di blaga kiss na, beso-beso. Alin sa Gamama na. Oo. Di besos, ting damo mo kisses. Connie Laparan, watching from Barangay Pandanon, DSB. Sola Mabarnacha, Yes, sawadi ka. Bacolod. Joanne Bailosis, morning man. Kag kay Gloria Moscosa Flores, si Wendell Abrinica. Nya mga pita ko no ay thank you gid kagawad ni si Wendell mo no Abrinica. Yes, Sa ganda kwan sa mo pagpangapi, sa EB Magalona bla mo. Okay. EB Magalona. If I'm right Kag kay kagawad ulay abalahon ani sigurado kuya barangay Kabog ni saya. Sigurado man ko. Sigurado ka man. Lay mga gada. Wag kita da basi wag kita da brinsyana da. Gani, way tragawan. May Sige. bayida. Sige. At Tia Kimiriman, good morning sa imo. Yes, suman. Kay Ari Suman niya. Kay Allah, nadula na naman. Kinapindutan ko. Tedi na to. Te. Si Maninoy Michael Jun Season, good morning. Greet niya lang happy birthday si Engineer Ryan Cesar Barcelona. Kag Happy Hison. Thank you from Chateau Elise Paranaque. Dungan Happy birthday? Dungan guro sila birthday. Happy birthday, Engineer Ryan, and kay Happy. Sana happy ka today.
Sana may happy na, may hison pa. Yes. Kay Dennis Nuestro, good morning sa Imaluwat Sir. Rhea Mayladio, good morning. Happy birthday kay Counselor Ising Salanga, Action Boy ha, today. Yes, oo. Sing, mga birthday da. Oh, i-greet Musta siya. ang mga baboy ta? Kabay pa nga magbata sa madamong baboy mo, kagatagan mo kami. Ay, Oo. Kabay pa nga pasaguron mo ko. Ay, galing din sa amo, gurong din ito pwede. kamahal sang feeds pala, Action Boy. Hindi na magsagod, mga na lang kung lilitsunon. Ikaw na lang mangita mo naglitson, wala na yung problema. Ako yung bala. Oo. Kay Embong Jucampo Kagawad, good morning sa imo. Podra kay Cap Vito sa may kapihan Chona. May na nakapagpangapi sa inyo. Yes. Oo. Kay Jersey Stereo Ball, good morning sa Backup 6. Oy, good morning dra sa inyo sa may Taga backup 6. Aha. Morning. Police Station 6. Arnold Villanueva, good morning mandra sa may Mailom, Bago City. Yes, good morning, Good Arnold. morning. Michael Singolamayen, good morning. Naga-monitor siya dra sa may barangay Alihis. May pagpamati. Kaya si Jersey or Jersey Stereo Ball, kay Sir Molsky, kuno sang backup 6, good morning lang. Sige, good morning sa inyo dira. Kaya Pilton Lipura, good morning sa inyo, sir. May pagpamati sa may Pasay City. Wendell Abrenica, taga barangay. Estefania, gali. Si Kagawad. Ay, Kagawad. Ay, may mo story. Ay, may mo story. Ay, si Kwan gali tiya, si Migo, kuto gali Berne, Bun Consejo, gali sa may Kwan. Nancy Ling. Si Kagawad Windel, gali sa Estefania. Estefania. Good morning, nanda Kagawad Windows sa Estefania. Duwag ito da. Sang mga kape. Te? Ano to, te? Si Lingko gida. Okay na? Pa. Araw-araw. Araw-araw. Mabuti tayo. Agag si Migo tada Phil Alonso guys sa Japan. Good morning, man. Yes, good morning. Ate, sige, standby na kita sa mga balita national.
Aksyon! Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:32. Sa detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita nasyonal, may foul play sa kamatayon sa ginatudlo middleman sa pagpatay sa veteran broadcaster nga si Percy Lapid. Sa ginpatigayon nga independent autopsy sang top forensic pathologist nga si Dr. Raquel Fortun, ang kamatayon ni Cristito Palanya isa ni kakaso sang homicide. Dunga man ni Fortun napatay si Palanya sa asphyxia o kon suffocation bagod sang plastic bag nga ginputos sa iyang ulo. Ang report ni Fortun ang tuhay ini sa unang palayag sa National Bureau of Investigation nga si Palanyang napatay bangod sa natural death o kon balatian o kon wala sang foul play. Ginkumpirmar man ni Fortun nga may isa ka preso sa sulod sa New Bilibid Prison nga ginkuhaan nila sang dugang nga impormasyon agud makapamatuod sa mga natabo antes napatay si Palanya. Nagwa man sa autopsy examination nga nagpositibo sa illegal nga droga si Palanya. Ginpagawa na sang Malacanang Executive Order No. 7 nga nagatugot sa voluntaryo nga pagsuksok sa face mask sa outdoor kag indoor areas. Ang EO ang ginpermahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin para kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nasaad sa mando apisar kag voluntaryo na lamang ang pagsuksok sa face mask sa sulod sa kagsagwa sa edipisyo kon playan. Ginaengganyo sa gihapon nga padayunon ang pagsunod sa minimum public health standard samtang yara sa idalom sa state of public emergency ang pungsod bangod sa COVID-19 pandemic. Apisar nga voluntaryo na lamang ang pagsuksok sa face mask sa outdoor kag indoor spaces. Kinahanglan sa gihapon ini nga isuksok sa mga healthcare facilities kaangay sa clinics, hospitals, laboratories, nursing homes kag dialysis clinic, medical transport vehicles kaangay sa ambulansya kag paramedic rescue vehicle kag sa tarang gisahay isang pampubliko nga transportasyon sa land, air kag sea travel. Ginengganyo man ang magsuksok sa face mask ang mga elderly, mga may comorbidities, immunocompromised individuals, mga nagabusong wala sang bakuna batok sa COVID-19 kag mga may sintomas ng balatian. Mandoan man ang tanan nga mga local government units nga magsumiter sang regular nga report sa ila vaccination status sa Department of Health. Ang mando ang gilayon nga epektibong ipatuman sa tion nga ma-publish na sa official gazette o kon mga pamantalaan. Liwat naman yung ipahayag ni Senate Committee on Health and Demography Chair Senator Christopher Bongo nga dapat maayo nga mapatuman ang ginakinahanglan nga health guidelines kag siguruhon nga safe ang mga estudyante sa pagbalik sang face-to-face classes sa bugos nga pungsod sa Nobyembre. Sunod sa Department of Education Order No. 44 nga ginpirmahan ni Vice President kag DepEd Secretary Sara Duterte sa Oktubre 17, tanan nga pampubliko nga eskwelahan ang magapatuman sang 5 kadlaw nga physical classes umpisa Nobyembre 2. Sa piyak nga bahin, ang mga pribado nga eskwelahan ang mahimo man magpatuman sang face-to-face classes o kung magpadayon sa blended learning. Kumpiyansa ang mamalida nga sa husto nga giya sang DepEd kag Department of Health mangin madilago ng pagpatuman sa mga in-person classes kag magabukas ang mas madamo nga oportunidad para sa pungsod. Ginpahayag ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Manuel Bunowan nga ginmanduan niya ang tanan nga regional offices nga dugangan ng personnel kag equipment resources sa tanan nga apektado nga lugar nga ginalakipan sa Regions 2, 6, 8, 12 kag Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o kon BARMM. Samtang naglabot na sa 7,439 ka pasahero, drivers kag cargo helpers ang na-stranded sa mga pantalan sa Pilipinas bangod sa Bagyo Paeng. Na-stranded man ang 2,353 ka mga rolling cargos, 107 ka mga vessels kag 22 ka mga motor bangka. Kalaki sa mga pantalan nga stranded ang sabahin sang Bicol Region, Central Visayas, Eastern Visayas, Northern Mindanao, Northeastern Mindanao kag Southern Tagalog. 45 ka mga national roads sa pungsod Pilipinas ang hindi maagyan bangod sa pagbaha kapag kaguba nga tugas ang Bagyo Paeng. Suno kay DPWH Secretary Manuel Bunuan, madamo ang nagkalaguba nga dalan bangod nga naigo gid sang bagyo ang bilog nga Pilipinas. Wala labot sa mga totally damaged nga dalanon, ginaisip pa sang DPWH ang mga partially damaged. Ginatingwaan sa karon sang DPWH nga ma-clear ang mga dalanon agud hindi ma-delay ang pagbiyahe sa mga goods and services kasubong man ang relief operations. Dugang pa ni Bunuan, may mga taytay man halin Iloilo padulong Antique nga nawasak bangod sang bagyo.
Natala na nga maglansar sang relief drive ang opisina ni House Speaker Martin Romualdez sa gudbuligan ng mga tao nga tuman nga napektuhan sang Bagyo Paeng. Ini ang ginanunsyo paagi sa verified Facebook page ni Romualdez sa gabi sa Oktubre 29. Base sa Facebook post, magapain ini sang pondo agud ibakal sa makinanglanon sa relief goods, kagay sang bottled waters, canned goods, bugas kay iban pa nga basic necessities nga ipadala sa mapektado nga komunidad. Ang post ang ginalakipan sa mga individual o kun grupo nga mahimo makontak para mapadalhan sa assistance for the cause. Sunod sa opisina ni Romualdez, ang relief drive ang patigayonon pagi sa partnership sa mga miyembro sa House of Representatives. Ang wala untat yung pagulan dala sang Bagyo Paeng, halin sang Miyerkules ang nagtugas ang landslide kay nagdala sa kamatayon sang 45 ka tao kalabanan sa Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao. Nakumpiskar naman sa Bureau of Customs ang 672,000 pesos nga balor sang high-grade marijuana nga ginship halin sa Canada paagi sa Port of Clark. Sa isa ka statement, ginpahig sa BOC nga ang nakonfiskar nga mga items ang in-label bilang prescription medicines kang nag-abot sa Pilipinas sa September 26. Gilayon nagpakigangot ang BOC sa Philippine Drug Enforcement Agency matapos manotisyahan sang Customs Examiner ang isa ka suspitsoso nga image sa sulod sang parcel nga ipaidalom sa X-ray o kung paidalong paagi sa X-ray machine. Ang samples ng dried leaves ang indala na sa PIDEA para sa chemical laboratory analysis nga sang uli na kumpirmar ang presensya sa marijuana. Makabig ini nga dangerous idalom sa Republic Act 9165. Liwat nga gina-reappoint ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Romando Artes bilang chairman sa Metro Manila Development Authority o MMDA. Pagabuslan ni Artes si Carlo Di Mayuga bilang head sa ahensya. Ini ang ginkompirmas ni Office of the Press Secretary Officer in Charge Sheloy Garafil. Wala na naghatag pa sa dugang nga detalye ang Malacanang agot sa pagbago sa mga opisyal sa MMDA. Si Artes ang nagtrabaho bilang o kung nagtrabaho man bilang MMDA chair sa idalon sa administrasyon ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. Si Artes ng Certified Public Accountant o kung CPA ang una nagserbe bilang MMDA Assistant General Manager for Finance and Administration sang Mayo 2017 kag sang ulihin ng General Manager sa Nobyembre 2021. Siya man ang anay political and legislative officer sa Senado kag consultant naman sa House of Representatives. Ang nagapauna natin nga balita international, balita sa sports, showbiz, kaiban pa sa pagbalik sang aksyon balita o morning edition. Sige, morning na dra kay Jomar Hirongka. Sige, Jomar Hirongka. Morning sa imo, ano? Jose Moncal Torilla, good morning man. Si Wendell, gali hindi pa gini siya kagawad. Sino niya guro nga Wendell? Lain to guro nga Wendell ya? Si artista ni siya nga si Wendell, Abrinica. Ay, nakilala ko yung Abrinica ya, si Aljur. Si Aljur, gini na yan. Ano yung mga Wendell?
Ano nito ka palagpat ng section boy? Hindi amuaw. May mga artista. Doon nag-advance ka na sa tingkalalagaw. Uy, action boy, arabla si Attorney Doug Pandan, senior. Ay, Senior. Tika mo na din senior citizen? Hindi, senior. Gidyo Ah, nga senior. senior siya nga lang. Awa. Doug P. Pandan Senior. Good morning na the attorney. Wala kita na attorney. Attorney, morning da. Si Jomar Hirongkaya, Ah, Marcelo family, ginagreet niya, especially kay Nanay Maret sang, ano naman? sa Lilo, Gintusiga, ano naman? Gintusigan? Sa Gintugan? Iloilo. Or ano da? Butano. Tapos siling niya, ay abi ko, action radyo Iloilo. Siling ko gid Jomar. Okay lang na siya. Kay Jose Moncal Torilla, good morning man. Watching sa aton yung live. Kay Lalaine Grace Ibarra, good morning sa iyo, Miss Lalaine. Classmate, morning. Yes. Kay Christine Menyes Villalobos, belated happy birthday, Birthday sa iyo. gapon mo no? Yes, birthday niya Belated happy kahapon. birthday sa imo, Christine. Kay Stella Maricelis, good morning sa imo. Stel, morning da sa imo. Classmate mo man eh. Hindi nang sunod na, ako na sila sa ako niya, nang sunod na lang sila sa amon niya. Pwede man ahead sunod ka. niya to, ahead ko sa iya. Yan. Kay, Nurse na siya sa Kwan sa Bago City Health Office. Ay, okay. Good morning sa mga nurses naton sa Bago City. Kay Dr. Ferdinand Mayoga, ang Yes. City Health Officer sa Bago Yes. City. Good morning, Doc. Kay Mary Ann Valencia Israela. Ekraela. Ekraela. Good morning. Naga-monitor siya kung subong sa aton. Sige, salamat, kid. Malang pag-monitor. Kag sa mga taga Hinubaan dira, good morning dira sa Alagad Radio. Musta da si Gapunti na kaistorya kita gapon kay amigo te Eric Tenerife bala. Kag sa kay Kagawad Melchor Baroka Rombines dira, good morning. Yes, good morning da sa mga kagawad sa Hinubaan. Sa mga kagawad. Tanan niya kagawad. Tanan niya kagawad. Sang, Except kay Wendell. Abrinica. Kasi hindi siya kagawad. Ikaw lang talaga mo siya kagawad. Actually, pasalamat kay Action Boy. Kay ginhimo yung nakakagawad. Bisan wala pa. Sino yung Wendell ang kilala Ano ko? ni mo, yung Gawad Action Boy siya man. man? Do palagpat. Pinalagpat Action Boy. Very advanced kay Action Boy. Pero hindi ni sa artista. Hindi man. Kasi Aljur Aljur to to ya. ya. Do wala mo kong makilala nga Wendell. Nga artista. Do wala. Wendell Ramos. Mera. Ang artista. Basta tsura, yung guro, hindi ko kilala. Si Wendell Ramos, wala kilala. Makilala mo na sa kung may makakita mo sa picture, bala mo na sa, si Wendell Ramos, gali ni siya. Okay, stand by na sa aton dugang nga mga balita. Tao ang nagkalamatay kalabanan mga kabataan nga nagaedad 20 anyos sa nagluntad ng stampede sa tuman kadamo nga tao nga nagselebra sang Halloween sa isa ka nightlife area sa Itaewon sa capital sang South Korea nga Seoul. Ginpahayag ni Seoul Itaewon District Yongsan Fire Station Head Choi Song-byom nga duga nga 150 pa ka iba ng pilason. 19 sa mga pilason nagyara sa kritikal ang sitwasyon kag padayon karon ginabulong sa hospital. Sunod sa mga opisyal sa kapulisan ang death toll ang posible pa nga madugangan. Ini ang pinakauna nga Halloween event sa Seoul. 3 ka tuig ang nakaligad matapos gindula sang pungsod ang COVID restrictions. Madamo sa nga mga party goers ang nagasuksok sang masks kag Halloween costumes. Nabaluan ang Itaewon District ang kilala sa mga hubines nga South Koreans matapos ang pagbukas sa mga bars matapos ang pagpasira sini sa sulod sang 3 ka tuig bangod sa pandemya. Sa negosyo naman, sa ikaduwa nga sunod-sunod nga semana, ang diesel, gasolina, kag kerosene nga presyo, maganubo ini. Sunod sa estimate sa industriya.
Samtang mapabilin gyapon ang wala sang kasiguraduhan ang presyo sang gas. Ang presyo sang diesel ginapaabot nga manubo sang 30 sentimos tubtob 60 sentimos kada litro. Samtang ang presyo sang kerosene mahimo nga maganubo sang 10 tubtob 40 sentimos kada litro. Ang gasolina mahimo nga magpabilin sa iyas ning presyo kung maganubo sang pisitas o kung 20 sentimos kada litro. Ang Department of Energy damlag pa nagpaayag ang trading figures mahimo magbaylo pa samtang nagtakop ang semana. Ang diesel mayara ng 37 nga net increase o kung pagsaka sa sininga tuig, samtang ang presyo sa gasolina may pagsaka sa 16 pesos ang kada litro, 29 litro naman ako na 29 pesos naman kada litro para sa kerosene. Sa foreign currency exchange rate, ay US dollar 58 pesos kag 11 sentimos, Singapore dollar 41 pesos kag 19 sentimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 40 sentimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, gin-appoint bilang 5th runner-up sa Miss Grand International o kon MGI ang pambato sa Pilipinas ng si Roberta Tamundong. Gin-compare ni sa MGI pageant sa ilang social media sa itong kon kahapon Domingo. Pagabuslan sini si Yuvna Rinishta sa Mauritius nga nag-resign sa pwesto matapos ang 3 adlaw nga siya ang gin-koronahan. Ginpahayag pa sa MGI nga manginakabahin si Tamundong sa top 10 kag padayunon ang misyon sini sa MGI team sa sulod sang isa ka tuig. Madumduman nga nagtapos sa top 20 si Tamundong kag ang nagdaog amo si Isabela Menin sang Brazil. Sa sports, nakasulod na sa semifinals ang WAT Poiters Tennis Tour sa France si Alex Iala. Ini pagkatapos ginpierde niya si Ana Conju sa Croatia sa score nga 6-2, 6-3. Ang 24 anyos sa si Conju, ang WTA World number 153 nga may career high nga world number 20 sa tong 2017. Samtang ang 17 anyos sa si Iala, ang karon ang WTA World number 248. Sa pagsugod pa lamang sa hampang, gindominate na ni Iala ang hampang kag wala na gintubayan pa nga makaabanse ang Croatian tennis player. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Good morning! Yes, good morning! Action Doors! Kag morning ka Ano? kay Teresa Batik-Batik Suela kag Georgia Yes, Gargasran. Miss G! Good morning! Lona Yongko kag Jovi Monares, Novi Magapan, maing aga. Aha, sa Maynilubaan. Sa Maynilubaan. Si Rudy Gonzales da. Morning da, ano? Si Rudy Manoghilot. Yes, Gonzales. good morning. Kaya sa talang niya, OTG. Yes. Ano kaya? OTTG. OTG. Members. So, wala lang kita-kita. Sila pinakatuwi. Okay, panislayhan. Ari OTG, panehan ang grupo. OTTG. OTTG gani. Ari panehan ang grupo nila. Ara pa na ya. Ara na. Good Strong morning, Andres, and sa inyo. alive and kicking. Sige. Kapanipa pa. Kapanipa pa sila. Gasikan pa. Sarang pa. Kag-happy birthday, Councilor Ising Salanga. Yes, Councilor today. Ising Salanga. Happy birthday sa imo, Councilor. Mustang mga baboy tada, Councilor. Oo, kita da. Oy, kita da. Dako-dako gawa, amot-amot, malisalitso naman sa December. Makaabot pa na guro yan, no? Ha? Medyo, ano lang tayo ng lechon de leche lang ta. Liag lang ko da, Councilor Ising, ha? Happy birthday da, Councilor Ising. Salanga. Pila na siya man? Ha? Secret. Wala ko ng balaan. Huwag mo mangkot section, friend. Tanigin mo ako sa gina. Kamakuton, tagi jabi. Ang importante lang, good health. Good health. Mungkin ka na long life. Long life. Sabad sa long life. Sige, so... Hindi kaya ako. Ha? Hindi kaya. Hindi. Kaya may nadumduman lang ko. So, dahil lang kaya si, pagidla mga belated, happy birthday, pagidla, mga belated, happy birthday. Dahil lang, ipang tamyawan, tanis Action Boy, kaya budlay ko magsunggod ni sila. Si Miss Diwani Durupan, ang ako nga counselor sa college kami Black Action Boy. Siya rin amon nga guidance counselor. Good morning, and Miss Diwani Durupan, and belated happy birthday sa imo. Kaga si Sir Jose Shoko man, last 2 days ago, birthday niya man. So, belated happy birthday. Okay. So, sige.
Dili na ta sa aton nga balita espesyal. Okay naman talamyawon, Action Boy. Wala na sa may magsunggod. Sa imo dra nga mga hindi matamyawan. Okay na ha? Sure si ka na ha? Rona Rida Trava. Yes, good morning Miss Rona Rihida Trava sa may Valladolid. May aga gidra sa inyo. Kaga sa may dapat bala subong, I think saan na ganing Pinta Flores sa San Carlos? Sa November 5 eh. November 5 na man. Pinta Pero ano Flores. tong gin-cancel ni Mayor Ang man? ato lang activities ang I think November 30 o sa October 30 I think. Ay, okay. So, dunganay sila gid sa bago. Ate, sige. Yes, so dunganay na. So, Pinta Flores kag al 5 de Nobyembre. Al 5 de Nobyembre. So, sa Bago City. Sa base sa al 5 lang siguro kay medyo lapit-lapit. Medyo damo ka to kilala. Tutuya si Ma'am Luing Melo, sa tutuya si Romela Ilustre, si Teacher Romela. At sino pa gito kilala mo sa Bago? Si Miss Virgie Coloso. Coloso, si Legazpi Teresa Coloso. Linakayaw. Yes, si Mayor. Si Mayor. Fernando. Galing kasi Mayor. Si Ito Mayor. sumo kayo may kansla subong may napatay sila pamilya. Ay, may ano siya. Sige. Condolence Personal na sa crisis. pamilya ni Mayor Nico Yulo. Sa may Bago City. Sige. Sa So, hindi ila pamilya, isa sa katapo sila pamilya ang nagkaliwan. Sige. So, diri kita sa aton nga balita Special Action Boy. Ini mga nagkalain-lain bala nga ginahimo o kung mga ganap bala Action Boy sa Tigkalalag. Ganap gid dyan. Mga ganap gid. So, anong ganap mo sa bong? Iban ka na, ginatuon, ganilang paputikan sa Halloween party, no? Nga lain na yung Halloween. Kaya mong Lain Dubai, na October ya. 31 na siya mga ka-action. So, subong ng hadlaw. At agunta na Black Sundos, lain na yung Halloween, lain man na yung Tigkalalag. Oo. Ang Halloween niya, why na yung basis? Oo. Actually, may meaning na nalipat ko nga. Basta daw ka, hindi siya namin. Basta hindi siya namin. Okay? Why na saya biblical basis? Sige. So, diri kita sa atong balita special. Una, Action Boy, of course, nagatipo ng pamilya. Look, Action Boy, ang inintig kalalag, do Pasko man balahaw, di ba? Kaya nagapauli ang mga anak dira, or mga tiya, or mga iloy, kung sino man nagapauli. Lipay to tani ang mga ka-action. Takit, syempre, long weekend bala. Pero at least subong kay wala naman gaulan Action Boy kay sang nagliligad. Grabe ang laslasang Bagyo Paeng. So karon kay ano tawag sini gani wala na sang hindi mo na mayo mabatyagan si Paeng kay manugwa naman siya sa Pilipinas, pero si Queenie nagsulod naman niya galing. Pero lang tawon ta ni hindi Makaction na perde mo. Gani di pa perde. Lang tawon ta ni Makaction kabay pa hindi lang magulan buwas kay do ka la. Ara na sa par actually, no? Oo, nakasulod na si Queenie. Amo na gaya si Queenie na tawag sa iya. So Queenie, stay put ka lang danay ha. Relax. Hindi lang nga magsigid akawal dati. Kasi di hama kami anay kandila. Oo. So ang Action Boy nagatipo na pamilya, iba Action Boy, naghahanda gid sila bla bisan suma nanda bla kag Valenciana basta damo panakot. Kay ka pasubo bala ka uno na Valenciana nga wala may panakot. Nani ako dahil sa Valenciana yang nga panakot siya ang atay. Kita mo ga text na diyo nga mabakal na ko atay. Bakal ka na kuno atay. Ano kinabutang niyo atay sang baboy or manok? Ha? Atay sang baboy or manok kinabutang? Baboy. Baboy ginatas manok ang unod niya sang manok ang ibutang. Hindi baboy man pwede man. At perte naging niya ka oily. Ay iba naman niya atay sa manok, galing atay sa manok bidasig madunot bala. Oo, so amo na. Okay? Ha? Sige, go. Sige. So next Action Boy, ang makitaan mo sa mga palabas puro mga horror. Gani man. Oo, no? Nga amo na haw? Buta kay Deso nga kung magpista minatay para gur sa Halloween. Yeah. Oo, ginasunod. Kaya Halloween niya daw mga horror bla daw ka kaladukan bla yaw. So amo na wala ko nagalan. Amo na nga way ko enjoy kon sa mga pelikula basta tigkalalag na bla. Oo, kay puro gid yung mga horror. Kaya way ko nga tanaw horror bay. Kita mo sa sinihan subong puro horror gani. Gani, bisan sa mga kwan, sa mga loklok. Sa mga ano? Loklok. Ang loklok na. Kwan na sa daw site na siya sa daw app na siya sa kwan nga mga pelikula da. Loklok. Pwede nakalabot ka pa tayo ba? Sa Netflix lang ko yan. Dugay na loklok. Libre na yung loklok. Away ka lang yung ang nabalang ko lang ya drama call. Do yan naman yung ka-Korean galing eh. Te mga kwan na mga adamo na Korean sa Areo. Oh, kita ka na. Loklok.
Dila ka galantaw? Hindi man, kung kwan lang. Ah, okay. Pero, may Ayun, no, Netflix. libre lang siya. Oo, libre No lang need siya. account. Ha? No need account. Wala. Libre din sa tara mabla. Diba? Pila bayad na karon? Sige, mamalay ra. So, sige. Amo na action boy. Kami Pero ka sa di- ngalan niya daw, pilod na, miso sa ngalan niya kay Oo. Loklok. So, next action boy, of course, nagasindis ang kandila ang mga magpamilya. Gakanto dito sa, sa patsyo, agasindi kandila. Kami yung baladula, kami agasindi kandila. Uy, kamo ya? May flower Basi lang, kung Gatipid ko. gatipid ka mo. Basi wag yung nasindihan ng kandila. Gatipid ka mo Hindi ya. ka daw na-remember ko, action boy, wala, gid. Basi wag ka mo patay. Si lula mo bla. Yara, no, Rewan. Wala kami agasindi kandila sa ila pansyon, kundi gadala lang sang flowers. Ang wala na. Okay. Or basi ako lang na? Basi ikaw lang na yan. Hindi ka doon. Dogisita kami upod sa mga teya kasanguna. Doon wala man sila gadala kandila. Doon flowers lang gid. Basi kung wag ka mo yung bakal kandila eh. Save. Save ka mo guro nga kinot ka mo. Basi hindi ka liya kandila. Kasi ka kinky. Para wala din ka katunaw. Mawasa ang gas. Kagaran na ganing torch pa wala. Sulo. Sulo. Kamag-libot-libot. Yan ang siguro. Nasindi sila yung pancho niya. Sulo niya man. Sulo, gito no? Para matagan sang kasana. Ako yan, dadako. Sa muna kandila. Yeah. In fact, after sine, dugay-dugay, mamalakat na ko yung mamakala ko kandila. Ay, bongga. Sa kupa kami, bigay basi way kami Pero mga to, pero double check ko lang na ha. Hindi na lang kapag sa ko. Kuliwat. Hindi na lang kapag sa kupon, bakal kandila. Makadto lang ko to sa inyo, patyo, kasi hindi ako to kandila. Hindi kami natay. Wow, effort. Sure ka? Basta sana ako. Oo, kung makaiwat, tumalin siya, nag-aantay kaya. Painantay kaya action boy sa isa kadako. Basi, why subak? Oo, tingnan mo na eh. Kung tahon mo lang eh. Kalain. So, next action boy, of course, nagabisita sa patsyo na. Ang iban pag action boy, may lang ginabawalan na subong gadala pag sila sang speaker bala. Kaga ininom, sound trip sila. Pista minatay ni, pista sa mabuhi. Sila yung kapista. Pero gin bawal na subong kasi syempre may prayer action boy mo. Ma-disturb man sila. Amo na mula na ya, maglakat na sa patyo, ko na ya, mga muyo. Landa kami. Tapos may listorya kami ng pamilya eh. Tapos malapol. Lakat na dayo. Okay? So, ang last action boy, Arigi Jong, pinakabongga. Of course, may duga nga sweldo. Kasi holiday. Diba? Holiday sumaga duty, no? Holiday sumaga duty. Dugang sweldo sumaga duty, no? Te parebi sa aton. Why man holiday? Te, boss, meron naman ta sa nga duga nga, ano. Tag subong pag holiday subong. Ha? Holiday bla subong. Yes, so, mas malipat ka bla mag-file. Kita mo na ka-civilian ko gani. Ka-civilian ta gani kay holiday subong. So, amo na. Hindi tara pagkalimtan file. Kaya, pala siya. Dagdag sa pangkabuhayan showcase. Mga so, nang filer ko ikaw eh. Filer. Galing sa uli, duway ka naman nagana kasi mo ila na lang. Ila na lang. Sige. So, okay na action give boy. And take lang Oo, give and take. Sometimes you give, sometimes you take. Hindi ko lang napagkano overtime ko cash advance na ko. Was dakong liya cash advance. Sige. Renido Aldea, morning dira sa Barangay Himaya, Inigaran. Sa Kalibunan, no? Janet Flores, morning mga bossing, stay kayo dyan. Ay, stay kami. Stay gin mga kami din. Stay dyan. Teresa Linakayo, stay safe ko na. No? Morning lot. Ma'am Vanessa Mayo, American tradition. Okay. Ang Halloween. Sige, sa Halloween ni Ma'am Vanessa sa Amerika. Kay Miss Josephine Lacson, dira sa New York. Kami may flowers ang dila ma-pray tapos may tuldan ay ka mag-food trip. Correct. Family bonding kag magmarites. Ay, kala. Bongga si Miss J. Amo man kami kami daw kamakadto da. Galing kay wala kami tuldaya mo kay way kami. Kay natanaw gina timing na mo na maghapon la magluandong. Na tapos masindi kandila, mga amumuyo, sindi kandila, butang bulak da, istorya pamilya. Sunlugan na mo na tapos way na. Puli na. Di ang puli ka magkaon. Di kay makadto ka to ni mo ano luto mo to. Mamangkon ano luto mo to ni may kuan ko to. Maapit ko to na kay putsi ko to.
Pamutos gid ya. Amo na. Oo, maputos tayo. Ikaw man gani, kapila ta na kaginabukanan da ka daw ay kagid ga. Kalma lang bala. Way mo gina seryoso. Kita mo rin gani nga, wala kami kaga butang kandila. Sige ah. Sa mga ka-aksyon, inyo ginamatian aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Karon nga adlaw, Lunes, October 31, 55 days before Christmas. Was Nobyembre na kita, ha? Dali na lang. Standby na kita sa Action Hotline with Action Art Tayhupon, ang inyo naman din nga news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Life Extension Vitamin D3. May na-notice ka ba lang nga facial rash nga daw kaangay sang korte sang alibang